Nagdangat na sa 6 ka persona ang ginakabig nga person of interest sa brutal nga kamatayon sang 7 ka tuig nga bata nga nasapuan patay sa Ilapuluyan sa barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jose Winston Biadog, hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, 2 ka mga individual ang nagdugang sa listahan sang person of interest matapos ang padayon nga investigasyon. Nahibaluan nga una na nga ginpaidalom sa swabing test ang 4 ka person of interest, samtang 2 pa ang bag-o ginimbitar agod madala sa crime laboratory. Ginalauman nga magalawig tubtob 1 ka bulan antes magwa ang resulta. Apang suno kay Biadog, maga-coordinate sila sa Iloilo Police Provincial Office agod mapadasig ang proseso sang pag-analisa. Dugang pa sini magahatag ang kapulisan sang bulig kag assistance sa pamilya sang biktima sa pagpatigayon sang autopsy. Labi na kon indi nila masarangan ang gasto. Padayon ang panawagan sa mga otoridad sa mga pumuluyo nga magpulig sa paghatag sang impormasyon para mapadali ang pagresolba sang kaso. Ang inasundan natin nga person of interest, nagligad nga sa 4. So, pero subong may possibility nga may madugang kita nga 2. So, magiging 6 natin nga nasundan nga person of interest. At the same time, kasabong aga, nakaschedule kita nga mapag-autopsy sa dali sa bandisan ng para sa atin nga. Yes ko, ang isa gina-convince pa natin, pero ang isa cooperative yung isa, na natin. Ang isa na lang ginapagawa natin sa buong